Isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sapakolo. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, La City Jess. Ang oras ginadulong sa inyo sang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 11. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinayang na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi Action Brian no, kag sa aton mga listeners sa idulong naton lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi Martes kita karon September 15 tuig 2020. Ang low pressure area nga atong binabantay-bantayan halin kagabi nag-active na ni siya no, active low pressure area. Ari na siya sa 75 kilometros ang kalayoon sa naaminhan nakatungdan o north-northwest sa Coron, Palawan no. 12.6 degrees north, 119.9 degrees is ang iyang coordinates. While ang southwest monsoon o kung habagat nag-apekto sa Palawan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Maulano ng tiyempo nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob masakapan ang Metro Manila, ang rehiyon sang Ilocos, Cordillera Administrative Region, Central Luzon ang Kabikulan, Calabarzon, Mimaropa, diri sa aton sa Kabisayan, ang halos Mindanao kag kaprobinsyanan sang Quirino, Nueva Vizcaya kag Isabela nga tugay ni sang low pressure area ginaupdan man sang habagat o kung southwest monsoon. While ang iban nga bahin sang Luzon may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin man ini sila nga magpagulan. Halin ini sa localized thunderstorms kag ang nakatungdan nga bahin sang nabagat na no kon southern Luzon may ara nga kasarangan hasta nga magmadlos nga huyop sang hangin. Halin sa naaminhan nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o kon northwest to southwest kag may magahalin man na bagat na nasidlangan pakadto na aminhan na sidlangan ang naga-influensya sa iban nga bahin sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri naman niya sa aton sa Kabisayan kag Mindanao kasarangan lamang ang huyop sang hangin nga halin na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na no kon southwest to south nga may kasarangan lamang nga kadagatan. Kag partikularmente diri sa aton probinsya, magalumon man ang aton nga kahawaan subong, may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag panaguob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod.
kag medyo katamtaman o kung kasarangan lang ang ating mabatyagan aksyon try nga amin nga halin ni nabagat na nakatungdan pa kadto na bagat ang southwest to south maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 11:09 sininga gabi ang taob naton 1.0 metro ang kadalumon. Balos ang hunas alas 3:36 karon sa kagahon sa takos nga 0.6 metro ang kanabawon. Kag alas 5:44 sininga po nagtunod siya ring adlaw. Magabutlak ini siya alas 5:33 buwas sa aga. Hari kita subong 25 degrees Celsius hasta sa 31 degrees Celsius aksyon, Bray. So, muni kabugusan sa aton nakatiyempo sininga gabi. Si LPA, ara malang yapon, gilaga tiner-tiner Sir Gan, no? Inang bisan aran ay sa Kuron, Palawan, ti ang southwest monsoon ihabuya man di Japon sa aton, may ulan-ulan. May ulan-ulan lang. Talap nga pagtupa sang ulan. Sige. May kay ko na, hinay-hinay man lang may man ganyan. Hinay lang, Sir Gan, salamat. Sige, okay. May gabi. Yes, sir. Sa balita, una sa aksyon. Sa mga kauturan at nga nagapuyo sa igad sang baybaya sa idalam sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang gida 24/7. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad ang aton pagpangayo gid bulig giya kag pagpalangga sa aton nga mahal nga Ginoo. Ubayan kita sa aton sa nga programa kag nagaayo gid kita sa iya, no? Nga ining si COVID-19 amat-amato na gid nga dulaon sa palibot naton do nabatyagan tanigid man nga medyo nagatahaw-tahaw na si COVID-19 pero hindi na kita magkampante, no? Plus mga kaaksyon nga aton sining mga frontliners sa pagabantayan kag ayuhon ining nagpositive sining COVID-19. Ikaw na ang bahala sa amon, O Lord, sining ibabaw sang kalibutan. Action Radio Philippine Standard Time, 7:17 na sa aton sining pagpangalagad. Naga-monitor na kamo anyway subong adlaw Martes kita, Setyembre 15, 2020. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton bisita lang kamo dira sa comment section kay hatagan taos ti siya karon ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob sa 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina-gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon? Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ang aton sining mga balita diri unahon aton sa balita lokal. Baw-anom iya ka mga kababainhan nga mga pulis sa trainee mga kaaksyon. Halin sa Bacolod, 3 kag 3 man sa Negros Occidental. Actually, ini sila patapos na sang ila sining pagtuon, eskwela bilang kapulisan. Pero 2017 pa, pasok na ni sila, gabato na ni sila sweldo. Kundi last pag-intindi na ton na initalipos-puson nga training nila dito sa Sara, Iloilo ay nanomantino. Iya nga, nagkaladakpan nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon sa badosang launa sang kagahon. Aksyon Firing Line. Lunsay pa ini mga babaye, mga kaaksyon nga mga kapulisan, mga patrol, kuan pa lang, patrol woman pa lang tawag sila ti, mga bag-uhan balaho. Ay Diyos ko, kanugon sa ila sila trabaho, ti subong ginaimbestigahan, kaso administratibo ang pwede nila atubangon mga kaaksyon,
kung mapamatud-an ti alain na kay nakadakop sila patrolman sang policeman. Action firing line. Kag ang Sara Iloilo may ara sang kaugalingon nga ordinance, municipality ordinance nga ginahambal diri nga bawal ginadumili ang pag-inom sa pampubliko nga lugar. Impasged ining 3 ka mga kon anom ka mga kababainahan nga mga police trainees naton from Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Samtang didto iya sa Banwa sang Isabela, may isa ka nasapuan patay ka inaho. Nasapuan nakitaan sa isa ka minor de edad sa kampuhan sang Tubo dira sa may barangay 5, no? Grabe man nga pagpatay siya mga kaksyon, no? Kaya nga gingapos iniya sang tape mga kaksyon ang kamot niya. Pagkatapos ang nawong niya ginputos pagin sang tape hindi kitaon, ginhigtan sang alambre ang liog, ginlaslas ang puwak kag may buno nga 4 kabilog sa lawas mga kaksyon. Action firing line. Grabe nga kaakig sa iya sang kuano, sang nasambit iya nga mga suspitsado o konsuspetsado. Ang ini nga persona waay pa makilala tub-tub sa siring nga mga tinion. Action firing line. Samtang sa iban pa nga balita lokal diri sa Bacolod karon dugay-dugay magapa-interview sa aton diri ang isa sa 3 nga ginatudlo nga amo ang yara gid sa likod sining rice scam mga kaksyon, no? Ginpili niya kita Action Radio Bacolod nga makapa-interview kag magpaathag sa iya sining nga bahin mga kaksyon bangod nga luyag yaman mapabalo sa publiko kung ano ang iya sini nga kahilabtanan sining rice scam nga ini nga nagreklamo kahapon masobra 1 ka gatos kuno ang mga nabiktima diri. Action firing line. Din kada imo kita iya nga patubuan mo ya sang 100 to 300% ang maka-invest sa imo rice kuno, pero igumurahon way man sa negosyo nga rice. Action firing line. Scam, sakam, sukam. Action firing line. Parte yang ay suskom ulo invest ka mo da pang one nyo gid, panilagan nyo gid kag hindi ka mo maglagas sang taas nga tubo kay nga aman basi dira gid matumpilak ang kwarta mo. Balikan ko na karon tagaan tani tsansa nga makasabat maning isa nga ginatudlo diri para masanagan man siya, pero sa pag-intindi ko na interview na ni Action John Diaz ang National Bureau of Investigation, ginapreparar na ang kaso large scale staffa, posible hindi pa ni available. Action firing line. Karon isa iplastar tani tanan sa aton sini nga pagpangalagad sa mga gabi kay kadamo naga-request gid nga kun pwede mabatian man ang tingog sining babaye. Action firing line. Sa iban nga balita lokal maka-aksyon diri sa Bacolod, i-check naton abi, no, ang balita gikan sa Bacolod City Hall. Si Madam Pasita Tero nag-atubang sa kamera sang Public Information Office kag nagpangayo sang pasaylo sa nagluntan nga pagpanantag sa mga bugas nga dunot kag expired nga noodles. Action firing line. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital may proposed budget nga 168 million pesos sa 2021. Pero Congressman Gasataya ginaduso sa DOH nga pasakaan pagid ini. Samtang kapin isa ka gatos ka mga tricycle nga nagabiyahe sa Bacolod karon nga MECQ gindakop umpisa Setyembre 8 na naman ba kay ka mga dungol man abi. Action firing line. Ambala na gid hindi pwede magbiyahe mangyapon. Pero hindi taman sila mabasol, alangan mo karon pagut mo nilang pamilya nila. Dapat dasig man ang ayuda dapat sa gobyerno sa Bacolod para hindi na sila magbiyahe ni kang pahimuyong sila sa ila sinitag sa ka mga puluyan. Action firing line. May ayuda man tuod, pero kung hindi dunot, expired pa. Action firing line. Pila man ang tuling kabilong ang nagreklamo Hindi gid man 48,000 food packs ngini. Dason gid ka magreklamo kamo, hindi nyo na pag-i-post social media. I-direct nyo to dayson sa DSSD para bailuhan ang inyo bugas na. Action firing line. Sa Negros Occidental nga balita maka-aksyon, mayoriya sa mga alkalde sa Negros Occidental pabor nga suspendihon ang kahiwatan sang Fiesta Minatay sa probinsya. Iniguro ang Fiesta Minatay padayon gid ni. Guro ang pagpadulong sa ngaton nga mga utod sa tion sa November 1 kag 2
ipaiway lang anaya kay para ma-avoid lang sa ginatawag naton ginutok mga ka-aksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. May nagpalabot sa aton report sini nga gabi diri pero gina-check pa naton ini kay diri sa Bacolod na may isa kuno ka positive ginkantuan sang ambulance plus pagid sang mga mabulig sa yae kay kuhaon dalon sa isolation center pero nag-refuse ini nga mag-upod na ano nga sitwasyon ni man. Check na karon pero laban-laban na sa confirm gid mo nga di mag-upod man. Dapat kadto na sa isolation center kay kadelikado sina. Subong pa lang gani padayon pa to nga ginapangita ang 28 tanan nga mga missing ho. Missing nagpalasitive man sila sa mass testing man no. Sa Bacolod, bot din na sila subong nagpalanago nga mga buho. Action Firing Line. Oy, unahong ko lang gini-greet subong kay kilala rin Action Elmar ho. Ang naga-monitor sa aton subong gikag Syudad San Carlos ho. Na Marco Ortigas, Maninoy. Grabe. May gabi diha Maninoy. Di na ako pagpalampason ni kay karon mawala niyang pangalan diha ba. Action Firing Line. Sa kadaghanon na Bisaya man San Carlos no. Napo na si Maninay Maris karon, naninaw pod. Milyonaryo na kuno karon? Tubig. Action Firing Line. Sige. Sa Balita National mga kaksyon sa aton sa nga pagpangalagad diri kita. Diri kita sa mga balita sa national ba. Ariho. Isayak broadcaster mga kaksyon, komentarista sa TV and radio no. Dito iya sa Rapo-Rapo Albay, Sorsogon. Patay matapos ginriding in tandem sang mga gogro may nalasakan guro sa iya sining programa. Antes pa naman siya ginluthang may ginpost siya una nga ginkomentarohon niya ining quarry blang katabo no sa ila to nga lugar. At ibinantayan lang kag ginluthang patay. Action Firing Line. Grabe ang mga media ginapangluthang. Halong aksyonan na gambal ka black. Action Firing Line. Sa iban nga balita sa national, ayo makaksyon sang bagong henerasyon. Party list iya representative nga mo si Bernadette Herrera D, no? Ang hold departure or magpapanawag sang hold departure order batok sa mga opisyalis sang Philippine Health Insurance para hindi sila makalayas dis Pilipinas. Kabalo ka may pila to 7 tanan ka mga opisyalis to ang ginrekomendar sang task force PhilHealth kay Presidente Rodrigo Duterte kagin aprubahan man nga dapat kasuhan gid sila sa paglapas iya sang anti-graft corruption practices mga kaksyon pangawat. Action Firing Line. Sa PhilHealth mga kaksyon dapat may hold departure order kay base maglinupad ini sila kun din nga pungsod hindi na kaayawan na nalagas karon ang Pilipinas. Action Firing Line. Ambal sa iban di man sila klopad kay may ara man subong sang strikto nga pag biyahe sa mga airlines naton international bisan domestic pagani pero timayo lang na nga may hold departure order ato to mga ngala nila sa Kwanbla sa airport kay pagkakita sang nawong nila kundi punggan sila dayon base makapuslit pabla. Action Firing Line. Sa iban nga balita makaksyon suno diri sa social weather station sa survey makaksyon kamay pang hindi lang ni mang matuod no. Actually ini mga komento man ni sa mga utod naton gin survey via telephone. 57% sa mga tao naghambal nga wala pa ta naka-eksperyensya sang mas malala pagid nga sitwasyon sa idalom sang COVID-19 meaning palaabuton pa. Action Firing Line. Mga muyo ta hindi na lang no. 35% diri ang naghambal nga tinakalabay na ang senaryo nga medyo na budlayan gid kita sa kay COVID-19 pero damo gid 57%. Ini kuan malang niya. Pananawan malang ni nila ara ini sa aton mga kamot kung paano kita mag-handle sining COVID-19. Amo na hambal naton nga vice versa. Kung anong ginapatuman sang gobyerno nga protokol para sa aton patihon ta, ini ta magsuwail para matapos ta ni si COVID-19 as long as nga inabalang early pa katama. Hindi pa maglambot ani sa next year para makapurma man ta balik normal ta. Action Firing Line. Ang COVID-19 sa Pilipinas today ara na sa 269,407
Ang bag-o subong 3,544. Ang aktibo diri 57,392. Kag ang recovery or naka-recovered makaksyon o recovery sa ara sa 207,352. Kag ang patay nagsaka gidyo sa 4,663 mga kaksyon. Pangamuyo, hand washing dira nga proper, face mask, face shield, social physical distancing ang need naton subong. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. La City Media, Action Radio, Philippine Standard Time. Why na sang madugay pa or damo pa nga intro action ana. Tawagin na da si Madama. Kaya ang oras naton si Madam Jennifer Nieves bla, na? Amo ni siya isa sa ginatudlo sa tong nagpapriskon kahapon nga utok-utok man, no? Sang sining rice scam mga kaksyon sa diin. Nagrereklamo na because nga kuno waay na pangbalik ang kwarta sa mga investors, mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Magluwas diri sa kay Jennifer, mga kaksyon. May isa pa gid diri nga ginatudlo man nga upod niya diri nga si Madam Krisya ini, no? Si Madam Krisya ini, mga kaksyon. Actually nakibot man ko gani sini kay sang sagi ko blakas kan kay ina. Sa akon nga mga may naga-chat diri sa aton, nakitaan ko ngalan niya, siling ko, uy, amo manikling nag-greet ko do kada gabi nga mga tawo, ho? Aksyon Firing Line. Duwagid sila. Purting kakibot ako, ni ko inano maniman, wagig ko binaglaom nga kahapon, sila gali ni, ang ginatudlo nga sa likod, sila nasambit iya nga rice scam action, no? Di gina-chat na di sa ako na mga names nila, kaya naga-monitor sila gali sa Action Firing Line. Ang ila sini nga pangalan, sini nga duhagi do, ay ginsang iban si Crisia Rhea Gonzaga, kag si Madam Jennifer Nieves, mga kaksyon. Morning duhagi do. So, ginag-greet ko gina always diri kay ining tao nga nagapag-greet sa aton. Daw, biktima man sa gani nga. Aksyon Firing Line. Objective. Daligid lang ara sa linya ka. Sa firing line. La City 32, Action Radio, Philippine Standard Time. On the line, we have Madam Jennifer Nieves. Ma'am, good evening. Hello, sir. Good evening. Salamat sa time. Subong nga gabi, diri sa Action Firing Line. Kaya salamat gid sa imo sinipagsalig diri sa aton. Now, kahapon, halos sa batian sang tanan ang press conference sa tong mag-asawa, no? Kag iban pa, no? Sa din, ini sila nag-aligar nga may ara sang natabo nga rice scam. Sini nasambit yang kwarta nga gina-invest sa inyo sining grupo. Anyways, una-una, ikaw ginang ginatumod diri man, ma'am, isa sa duha, si Madam Jennifer. Una-una, ma'am, ano ngalan sang inyo ning grupo? Wala kami actually pangalan, sir. Amo nang klarohon naton kaysa gusto ko lang gid klarohon sa publiko, dito gusto magbiktima sa iban. Una, sa grupo pa lang wala na pangalan. In short, hindi siya lehitimo. Aksyon Firing Line. Tsakto man ko, ma'am. Tsakto man. I'm sorry, ma'am, ha, pero gusto talang klarohon ni Taran-Taran. Now, sa inyong grupo, ma'am, sino gid ang nag-umpisa sini? Actually, sir, ako nagsugod ko sang May 29 lang. 2020. Tapos 2020, sir. Ano nagsulod sa imo huna-huna, ma'am, nga maghimo sini nga kaangay sini, ma'am? Si Christiana, sir, siya na ang nag-invite sa akon through phone call. Ging-invite niya ko nga ang bugas nga order sa iya ikapitalan. That's why nga nangita ko kwarta nga 50,000 ikapital sa amo nga bugas. Okay, klaro, ma'am. Ang plus star yun na. Hello, ma'am, pasensya, gid ginabato-bato ko, ma'am, ha, para maklaro tagid, ma'am, ha. Si Christian na nawag sa imo nga may ara sa sang bugas nga pakit ka gusto niya ikaw magkapital sini nga bugas. Okay, so pangita ka sang ideya 50,000 pesos kagin provide mo sa iya. Okay, go ahead, ma'am. Tapos ang 50,000 na, sir, ang iya nga plus par sa akon is 3 days duration. Okay. Ang ginansya sang 50,000 is 13,500. 50,000 3 days lang, mahimo siya nga 13,500.
Hindi, ang ginansya, sir, is 13,500. After, mahimo siya nga 63,500 pagbalik sa imo. Oh, yes, sir. Oo. Okay, so kung konsumahon ta pila ka percent ginhatag sa imo, ma'am? Wala to siya nagatag sa kung percent, sir, kay per sako. Tong ano, ang una naman nga transaction, sir Okay, mo. pero sako. So meaning nga naghatag ka na 50,000. Nakita mo Tapos, bugas? after May bugas sa after 3 deliver, days, ma'am? I'm sorry, may bugas sa Sir. deliver? may ara man, sir, kay sa una namon nga mga ano, sa 50,000 na wala pa ko na nagupod siya, ginghand ko lang na in-hand ko lang sa iya ang 50,000. Okay. Tapos, after sinasang pagbalik ya sang kwarta, dito na ko nga nag-ano nga, mangita ko nga may kay damo siya ko no order, sir mo. Amo na dayon nga nag-come up nga nangita na ko iban man nga investor. Okay. So dali gid lang. Kung baga sa 50,000 nga pagbalik sa imo may additional na nga 13,500 in short na inganyo ka, ma'am, nga magpangita sa iban pagin nga investors. Yes, sir, na inganyo gid Okay, ko. sige. Okay, next pagin, ma'am. Tapos na, sir, amo na, sir, nagpagapati ko sa iya na, sir, kay isang time na nga nagpasulod ko sa iya liwat, nagaupod na ko sa iya sa bodega. Kita ko man, sir, nga may deliveries, adlaw-adlaw may deliver, gasulod sa bodega. Ako gaupod ko siya sa bodega, pero siya lang ang gasulod sa opisina. Okay. Di na nga bodega, ma'am, isang address lang? Sa may Villamonte, sir. Villamonte. Okay, sige, ma'am, go ahead, ma'am. Oo. Pagkatapos na, sir, nagamo na to, nagsige-sige na. Sige na ko pangita sang investor man. Everyday, gapasulod ko, everyday, ga-payout ko. Ang payout nga ginahatag niya sa akon, halin man na sa iya, which is makita ko man nga ginakuha iya sa bodega. Amo na nga gapati gid ko sa iya nga may ara gid nga amo na nga investment. Pila ka days, ma'am, nga daw kanami gid sa inyo nga transaksyon? Nag-hasta ko first 2 months ko. Lupit mga 2 months siguro, sir, daw okay gid kay everyday sa ga-payout. Everyday man ko ga-payout sa downlines ko. Okay. Pero every sa sulod sir, everyday man ko gapasulod sa iya kwarta. Okay. So everyday, ma'am, may mga downlines ka nga naga ginapasulod, nagpila ka bilog, kag pila ang kwarta nga ginakuha mo sa ila? Ang max sa iya, sir, makapasulod ko kay Krisha sa isa ka adlaw, sunod-sunod na 1M, 2M, 1 million. 3M. Oh, grabe, no? So yun na nga kwarta, ma'am, ginapasulod mo kay Krisha, halin Yes, man lang sir. sa mga nag-invest sa imo. Yes, sir. Okay, kung baga daw ginatipon mo, abi mga nag-invest sa imo, kag gina-invest to sa iya. Bali, ang Yes. sistema na, sir, ginapa-raise ko sa amo na nga amount. So, gina-raise ko man sa akon nga mga under. Okay. So, ma-cope up na namon, amo na yun ang iya nga paghatag ko sa iya. Okay. So amo nang sitwasyon. Paano naglabot sa point nga nagreklamo ining mag-asawa kag iban pa? Ang alang mag-asawa na, sir, naghalina sila sa akon before. Okay. Nang download mo ni sila. Downlines ko na sila before. So, kay friend ko man na sila, nag-decide ko wala, sir, nga i-pull out sila. Okay. That's why nga pag pull out ko sa ila, wala ko kabalo behind me nga nagtransaksyon man sila ni Krisha. Okay. Sige, gin-pull out mo sila for what reason, abi, ma'am? Kay syempre friend ko sila, hindi ko gusto nga ang amon nga pagka friend, ang friendship namon malaktan sang nang money matter kag maguba lang bala, sir, how? Tinga nga nasulod na sa huna-huna mo, ma'am, nga maguba pilag adlaw ang inyo relationship. Tungod sa kwarta. Tungod sa kwarta because may ideya ka nga daw hindi daw lain ang lagan sang inyo sa Hindi, nga. sir, kay may harabit time, sir, nga kung kisama delayed ko 1 day, Okay. nang daw hindi sila bala ka-consider sang delay nga 1 day. So, by that time, nag-decide kong i-pull out sila. Okay, sige, gin-pull out mo sila. Pilang gina-invest nila sa imo, ma'am, sining mag-asawa? Kay daw sila ginigapon ang nagpangulo sa Presscon. Nag-start ang miga ko, ang asawa, sa 100,000. Okay. And then, ang bana, nasa 350,000. And So, then, dira na nag-come up, na nagdako ang ilang nga kwarta. Hasta na lang nga pag last pull out ko sila, do
ara sa 1.5 something ang akon nga na last pull out. Na nga nakuha mo sa kuluhaon nila sa imo. Ang ginghatag ko sa ila nga pull out. Nahatag mo na gid gali. So why na sila sang kuluhaon sa imo? Why? Why na? Pero sang sinilang daw nag-direct na sila kay Krisya, sir mo. Aha, okay. Sang sinilang nagpasulod na sila 400,000 kay abi nila guro sa akon lang Japon. Pero wala kuya nga may bodega kung akon kay si Krisya nag-declare na sa ila sa mga friend ko nga may ara ko bodega nga akon. Okay. So nag-decide sila nga magpasulod sa akon kay ako kuno sige payout. Okay. Dali gi ma'am, balikon ta gamay. Ginkuha mo sila sa downline mo, nagsaylo sila sa kay Krisya, pila din sila naghatag sa 400,000 sa kay Krisya or sa imo? Isang 400,000 sa akon, sir. Sa imo ang 400,000 na gindaho ko man kay Krisya. Okay, ginpasa mo to kay Krisya man. So nagalaom sila nga sa imo gyapon sila under pero ginpull up na sila gali. Okay. Oo. Aha. So, kumusta na? Giga paminsar sila, sir, nga may bodega, gid ko kuno nga akon mo, kay amo na ang palabas ni Krisya sa ila, nga ginguba ako ni Krisya sa ila, kay para makastansa nga may bag-o nga bodega, kinanlan niya bulig, halin sa mga friends ko, kay ako kuno may ara 10 million nga cold cash, amo na nga nakuha ko kuno ang bodega. Okay. Pila ang sulok to nila subong gid gani, Ma'am Liwat? Sino yung mag-asawa? Wala ko kabalo sa ilang nga pero nag-declare sila nga 22 million daw pero 22. natagaan na ang almost 15 million. Grabe nga mga kwarta inyo na 22 million. Gusto ko lang mabalaan, ikaw may idea ka kung may mga downlines man ni sila ang mag-asawa? Suno man sa ila, sir, may ara man ko, no? Aha, may ara man sila. So meaning nagapa-invest man sila. Aha, ang invest sa ila, gina-invest man sa inyo, abi kay Krisya man, duwa mo sina. Oo. Ang gwa sini daw pyramid, ginman mo, no? Yes, sir. May tatsulok, abi, sa babaw. May pinaka, amo sina. Now, so anong imo subong nga status ang sining obra nyo ni ma'am? Anong, ari ka pa, involved ka pa gyapon sini, kung ikaw bi pambalon sa side mo, ma'am? Sa ako, sir, sa on my part, sir, under lang gid ko ni Krisya, hindi ko business partner. Under lang gid ko kagang akon nga account na acknowledge na ni Krisya. Okay. Gin-acknowledge man gali. Subong nag-undergo ko sa settlement kay gusto ko tawhay, kag gusto ko mabalik ang kwarta sa mga under ko. Okay, so meaning aminado ka nga anong butsilingon mo, gusto mo nang pambalik sa ila with the interest na gin pangako nyo or gin promise nyo? Kay ako nangayo ko sa settlement kay Krisya, sir. Ang kutob sa kwarta nga ginpasulod ko sa iya, ginpangayuan ko gid settlement. Okay. Amo na siya ang kwarta sa mga under ko kag sang pamilya ko man, sir, kay ang pamilya ko nagpinasulod man kwarta. Okay, amo sina, ano? Ma'am, inyo nga transaction ni pila gid lang ginapangako nyo sa investor nyo? Pila ka porsyento gid ang ila ma-avail abi? Una, sir, ang amon nga transaction na ni Krisya is per sako. Per sako? Per sako lang na ang ginansya dapat. Ang hatag niya sa akon per sako is 400 pesos plus 100 pesos na commission per sako. Okay. Naami gini nga negosyo. Kabalo kita na sige negosyo sang bugas kay gina in demand na mo ginakaon ta na mo, di ba? Okay, sige. So ano amo ni nagkalinabo subong? Ang pamangkot ko ma'am diri may bugas giman ayhan bala? Ako, sir, ma-stand ko. On my part, ma-stand ko sa first 2 months ko. Nakaupod-upod ko, deliver, nakaupod ko sa bodega. That's why mambalgi ko nga may bugas, gid. May bugas. Isang time na, sir, nga gingguba na ko ni Krisya sa mga friend ko. Nga mga friend ko, nag-direct na sa iya. Dira na ko nga time, wala yan ako ginaupod-upod sa bodega. Wala na ko gaupod sa iya. Wala na ko idea kung diin niya gid man ginadala ang kwarta. So, gamansig-mansig ka mo, abi? Oo, nagmansig kami. Pero still, nang ginaano ko siya sa amon nga account sa mga under ko. Okay. So, may nag-invest. Gusto nila kuhaon. Why na kamo inughatag pa? Di nagkadtong kwarta. Amo na, sir, ang dako, kuman nga pamangkot kay Krisya, ko ang dako nga portion sang kwarta, diin din nagkadto. Kay sang time, sang July, July 18 na, dra na siya nag-stop hatag sa akon. Kay sang July 15, nakahatag ko siya
4.5 million. And then pagka July 16, nakahatag pagid ko another 1 million. Pagka July 17, nag-payout sa sakon 500,000. Pagka 18, wala na gid siya naghatag-hatag until now. Why Nakahatag sa sakon, sir, last yang hatag sa akon 50,000 is ayo ko na sa pangbakal bulong sa pangbakal lungon sang lolo ko. Ma'am, pila ka bilog investors mo ya? Sa imo nga downlines? 27. 27. So, ang tanan nga gin-invest nila ma'am sa imo, ginpasa mo man ni kay Krisya. Yes, tanan-tanan, sir. Taran-taran. So, kung sumayon ta, ang ginasukot sa mga tao, subong nga nagreklamo against you and Krisya, ikaw, why ka na may ginauyatan nga kwarta da ara kay Krisya? Wala, di ko may ginauyatan. Kag gusto ko lang, sir, i-clarify regarding sa mga na pundar ko sang time nga ni bala, sir, na pagbugas-bugas. Kay amo na ang ginalook up sang tawo, sir mo nga ako kuno ang ara sa babaw, kay ako nakapundar, ako nakabakal balay kuno, which is ang balay nga na assume, 4 ka salakyan assume. Tanan na, sir, nga nga mga butang nga na pundar ko, willing ko na i-surrender, ipamalik sa tawo, kay ako nagpinsar ko sa una-una nga ang negosyo nga ni tuod-tuod. That's why nga nagpundar ako. Okay, may balay ka na, may 4 ka mga kasalakyan, maghambal kita nga assume, meaning hindi siya brand new, kundi ginpangkuha mo na ni sa mga tao to nga di kasalang magbayad. May ala ko, sir, isa ka brand new nga gi-applyan gid namon. Pero hindi na siya tanan fully paid. Pati balay hindi man na fully paid. Assume man na, sir, ginabutong na gani sa akong subong. Isa lang ka pamangkot ko man nga gusto ko ibalon para halin sa ino para at least ang tao magpati blas imo. Ano gid mamang imo sining status before sang way ka pa naka-intra sining all invest nga ini? Ang status ko na before, sir, may ara ko ganegosyo ko sa una paluwagan. So kung paluwagan. Time na so paluwagan ka kuno na sa kuno way ka nagsulod sa invest nga ini sa paluwagan way man ko nagapanukuan sa imo kay gusto ta klarohon ang imo sining background mo. Yes, sir. Basi hindi lang maglain ang bot mo sakon pero gusto ko lang ni klarohon tanan kay gusto man na klarohon. Okay, sa paluwagan mo ayhan kun wala ka di nagsulod sa invest nga ini maka-provide ka sining isa ka balay kag 4 ka mga salakyan sa paluwagan mo. Hindi, sir. Isa na sa pamangkot na. Sang nga storya, sir, hindi. Bisan before the online selling ko, gabaligya ko pizza. Bisan ibaligya ko, hindi ko na makabakal cash nga balay, cash nga salakyan, hindi gid. So meaning, ang ginapangasyo mo ni, part na ni may bigro sa mga ginansya mo blang at nagtingwa ka, ma'am. Pwede man. Oo, sir. Damo sila. Kaya siyempre, negosyo. Gani mo, diri ka nagdako sang invest nga ini. Pero, hindi matago sa una-una sang publiko, labi na gid sa mga tao, tuwa nagreklamo sa inyo nga basi, ang gin-invest nila, mo ningin pang-assume mo? Oo, sir. Kung sa pinsar nila nga amo na, sir, ila na sir, sir, mo rights na nila. Kay ako, nagpinsar ko nga tuod din nga negosyo. That's why nag-acquire ko sa mga amo na nga propiedad. Pero hindi na tanan cash. Nagatingwa ka man, ano? And then, ang kwarta, suliton ta nga gina-invest mo, nagadiretso to ya sa kay Krisya gid mismo now. Yes, sir, na-acknowledge na ni Krisya Raya Gonzaga. Si Krisya ko naga-monitor si Nimetinion, willing kita mag-baton sang phone call yan, no? Please mamatian ta man ang side yan, di ta gusto diri nga imo lang ang mabatian, no? Okay, sir. Yes, pila ka bilog gid ma'am ang anong tawag mga investors man ma'am sa inyo nga duha gid mismo. Sir, pila ka bilog investors nyo gid? All in all. Ang sa akon, sir, sa 20 City, sir, wala ko idea kung pila ang sa kay Krisya. Kay before na, sir, may pag-declare ya sang bag-o nga bodega, may ara na mga investor nga mga bag-o nga nag-agi sa akon before ko ging-endorse sa iya. Ging-endorse ko na sa iya, sir, kay by the time nga amo na, sir, wala na siya gatag profit sa akon. So, nag-execute ko sa amo na nga i-endorse ko na sa iya kay wala na ko may ihatag sa tao kay wala sa may ginahatag sa akon. I see, at least may inang ikaw mismo do nangita ka lang gid sa ideya nga makatindog man sa kagalingon mo, no, amo sina. Yes, sir. Okay, sige. Tonight ma'am tagaan ta ka tsansa nga maka hambal diri basi naga-monitor I guess naga-monitor maybe sigurong tanan nga mga gin-downloads mo or sa lines mo kay do kadamo subong nga gabi. Anong gusto mo ipalabot sa ila nga naga-monitor subong?
Sa tanan nga mga sa tanan nga akong yung mga downlines nga na-drag ko di. Pasensya. Pinaminsar ko tutuod nga negosyo. Pasensya ako. At tumawon ko ni tanan. At tumawon ko ni. Pero hindi na magapot sa tunto. Pati ang bala ko. Kaya wala lang di ang bala ko labot. Mhm. Mhm. Anyways, mention diyan tayo nyo sa nga sitwasyon. Ma'am, pila gid subong ma'am, sa imo lang gid ka galingon, pila ang dapat i-pay out mo balik sa mga investors mo, ma'am? Pila ka milyon ini, ma'am? 32 million, sir. 32 million pesos. Yes, sir. Oh, 3 to. So willing ka nga ipangbalik na sila tanan-tanan if in case gid man. Willing ko na, sir. Basta makuha ko lang ang settlement kay Krisha. Kay kung mahalin sa akon, wala gid ko may napuntan. Wala gid ko may nabilin. Wala gid ko sa may hatag sa ila. Amo ginang problema na, no? So ang makasitel sini kamo ni Krisha nga duwa kay in between sa inyo nga duwa, both of you ara sa inyong money. Kung ikaw pang balon ko ara sa inyong kwarta gid nga duha ara kay Krisha. Aha. Yes, sir. Okay. Ma'am, dito kita sa mag-asawa. Anong problem sa inyo gid abi, no? Ayhan. Go ahead, ma'am. Yes, sir. Sa amon nga, sir, isang mag-asawa, wala ba kami na, sir, problema, sir, Galing kay amo lang na bala, sir. Ang mga propiedad nga naghalin di sa amo ni nga negosyo ko, no? Amo man lang nang man sa iban sa akon mo kay mostly na sa nabakal na nila sa pick-up, naghalin na sa akon nga payout sa ila. Naka-invest man sila gali. Oo. May mga butang na sila na bakal man. Yes, sir. Pag may amo na nang nabatian ko, may ara duta nga 500 square meter worth 2 million. Pero hindi ko na sure, pero nabatian ko lang na, sir. Okay, sige. Chismis mala ni ato, no? Pag may ala man, sir, iban nga investor man nga naka-acquire man sa mga propiedad, halin man di. Halin sa inyo. Investment. Okay. Ma'am Ari ay may permit ning business nyo. Ano ni siya sa ano ni nga partnership nyo man? Why gid ya? Wala gid, sir. Baanay lang ni ang inyo sining MOA, Memorandum of Agreement nyo, baanay lang namo sina ma'am. Ako, sir, nag-ubrag ko sa akon nga agreement. Naging ko sa iya for settlement. Yes, sige. Ma'am, basi may ara ka pa gusto ipalayag sa mga gabi nga wala ko na pamangkot sa imo. You have the floor, ma'am. Go ahead, ma'am. Ang gusto ko lang gid ihambal, sir, nga hindi ako ang ulo sang tanan. Kay May na kuya nagsulod, sir. May ara January, may ara March, may ara April nga account nga mas nauna pa sa akon. I see. Gusto ko lang pabalosin mo sa mga gabi nga earlier na interview ni Action John Diaz, si attorney sa NBI, no? Rinwa, ano yung ngalan niya mo? Valdivieno, kung yes, magsala, no? Gina-prepare nila actually ang case against you and Krisha and other one yes, nga minor, no? So, yes, para sa idea ko. Dugay, after sa imo sining interview, ipa-report ko man kay Action John Diaz, at least may idea kamo dira kag kun anong mga preparation nga ginahimo sa bungagin sa inyo. Pero ikaw mismo tonight nagaayo ka naman sila nga masital ka iuli na tanan, but amo nagaling problem ta kwarta kun din kwaon. Yes, sir. Sige. Ma'am, okay ka na? Tutulong ko na hasta may idogang ka pa, ma'am? Sa buong gabi. So, wala na, sir. Sige. Kabay pa nga ini kon maglambot giman sa husgado lang way na lang tanduganay, no? May suto na gambal sa kung gina nga may ara sa mga threat na nga nabaton sa imo, ma'am? Why man? Ako wala kuya, sir. May nabaton nga mga threat kay wala man kuya, sir. Sa tao, wala kuya. Para kaso. Mula na ang nagsala ko gid nga nag-invite ko damo. Sige, basi nagsala man lang ko sa palamatinan ko. Sige. Ma'am, salamat. Gid may gabi kag cam nanda, ma'am, no? At least nakapautwas ka sa mga gabi. Thank you, ma'am. Okay, sir. Thank you. Salamat, ma'am. Salamat. Sige. Action Firing Line. Gakadala ko aksyonan na. Ululuyog man ang akon nga kaunuran ti gahibi ang babae ya. Munibla, no?
Why tiga blame sa iya? Kay gusto man tani magtinad man niya sinikaw galingon sa pagi sa negosyo, no? Negosyo. Tigaling kay ang nasudlan niya kon patihan ta siya. Pati siya gali aksyonan, biktima man eh. Action firing line. Tineblang mga ulo, mga invest nga ini. Ini, nubo-nubo lang ni, amo-amo gini sila usang kapakapa. Tubla kita mong kapakapa, subong ng kapakapa. Gini. Action firing line. Oh, rice cam, sakam, sukam. Oh, anong sukam lati nag-ululumod eh, no? Amo ding sitwasyon. Now, ang interest ni ginambal diri kadalag ko kahapon daw may gin-mention nga si Action John Diaz nga daw 100 to 300% na ginapatubo kung sino mag-invest sa ila sinimo. You could just imagine kung pila ang balik sang imo sini nga kwarta dira kung maka-invest ikaw. Action firing line. Kag ang regulasyon sa mga bangko mag-invest ka sa aksyonan, ang pinaka porsyento nga tubo sang kwarta is 0.125. Sa bangko magpa-interest ka sa kwarta mo, 0.125. Wala ka di kalambot piso. Tapos ikaw ma-invest ka na iya sa tag 300 pesos nga percent iya. Action firing line. So sa dira palandaan, ininto na eh, di ba? Kung mag-invest ka sa bangko aksyonan, 5 milyones, ang 5 milyones na, ang imo ginansya da ang interest da sa isa ka bulan, kabala ko kumpila, 500 pesos. Action firing line. Kuaan pa na sa 12% ga tax. May tax na. Ang ginansya mo dang interest na 500 pesos. Tupaan niya mga 400 chinta. Action firing line. Oh. Di ko na ikaw tod gusto mo yung adasig tubo kwarta mo, tidiri kay sa ilay, pero tiara, usdang ho. Galing kay si Madam Jennifer, willing siya mag-uli sa ning kwarta o galing ang pamangkot diin niya kwaon ang kwarta. Action Brian Warden. Action firing line. Last 56 sa aton sa nga pagpangalagad pagbalik naton karon digidugay. Lantawon tabi kung ano na ang preparation karon sa National Bureau of Investigation angot sini sa raisinong pasakaan sang kaso. Kag may interview pag siya sa Action John dring isa kalalaki pagbalik naton sa aton sini nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi sa mga utod naton ano. Si Rose Guevara ara na, Jose Mongcal Torilla salamat gid, DJ Juna pero tinga pagsalig sang taho no trust fund. Erla Vega salamat man. Grace Mitton Cousins, good evening Idol Action Bry watching Manville Royal Subdivision. God bless ang mga ka-aksyon. Jocelyn Arisivita Ulak salamat gid. Araman naga-monitor si Bernadette Lacson, Miles Virano, Dejen, Domino Effect, Pyramid Scam, Miles Virano, invest sa style pa lang na scam na. Francisca Puso Madirazo, good evening mga kaksyon, salamat. Rimar Gicano Hiliasgo, good PM Action Bry, monitor lang kami di Sitio Lupa, Barangay Sag-ang La Castillana, Tamiao ko lang dayan family Haliasgo, Hicano, Salavitera, Robles, Tapayan, Laurenio o Laureano, Pagsugiron, kag Cabalfin family. Si Ana Mandri Gusrom, before manok na pula ang scammer, subong bugas nga pula. George Gargasiran, connives ang scammer ang budiga kabugas. Upo di Jennifer para magpati gali kay hindi man siya gali direct transaction sa buyer ang bugas, sang bugas. Ina kung ga-exist. Amo to ganay pangita kung bugas, may bugas or wala. Pwede lang na picturean ang bugas mo tapos no more. Inodjo Bibs, good PM. Pag amo na nga business register na sila sa NFA, maka-purchase sa bodega, amo na ang violation, wala gapangita permit sa halin sa NFA. Ruel Aurelio, Marilo Travilla Catinoy, Angelina Pinuela, man is the root of all evil. Dapat isa isip tagid na nami gidya kon may money ta halin sa pinangamudlayan ta. George Gargasiran, instant yaman sa business na dako interest klaro illegal.
Jen Ibido, nadula na ho. Hindi lang. Si Brian Ortalia, gakadula. Dali gid lang ha. Phoebe Achibar Islao, pamati gid subong. Na Inday Rilotak, Subray monitor from Malaysia, na utod. May ari di ganyan. Asawa ni Jubert, kasakit sang 500k to ko. May isa man ni siguro. May head na sila. Leo Corneja, good evening, Sumbray. Monitor lang ko dis sa Charito Heights. Olo igmat lang ta kay kalain naman sa Chimpo Kabudlay. Dadagid lang. Hindi ko mabasang iban kay nagalumpat siya. I'm sorry. Maribel Alejandro de Benagracia, lesson learned, don't trust too much kay bisan parinti mo gani. Di na tuman. Pamati man sa aton si Kram yo why not na Lokangge Gargules, ikaw classmate ang ngalan mo. Olive Prado Gargarisano Araman Gargaritano, Guillermo Ricaforte, Erlinda Agaya Haldani, Edilao, salamat kid. Maribel Alejandro de Benagracia, lesson learned, don't trust too much by bisan pariente mo, intoon kapaayhan pa sa ibang nga tao. Ramona Azero sa Barangay 35, Miles Virano, ano bodega, sino tag-iya, why di mahambal sino? Amida Dilag, instant mayaman, dayon mo. Christopher Corsiga Masmila, Edgardo Mahinay sa Agundo. Good evening, Sir Bry. Wala pa matanom ang pasi. Sagad pa ganyan. Leo Corneja, good evening, Sir Bry. Monitor lang ko ni Charito Heights. Uli aligmat kita kay kalain sa lakat sa Chimpo Kabudlay kung magmasakit. Correct. Miles Virano, salamat. Phoebe Achibar Islao, good evening, Sir Pamati. Kami ni Sima. Nag-monitor man si Inday Rilota, Action Brian, monitor pa Malaysia, tamiyaw ko lang family Torre Franca, family Rilota sa Barangay Felisa. Alma Agravante sa Bater. Manuel Taala de la Peña daw pyramid ka pa o galing may mga private army na to sila ya. Scam. Nasulod ka sa isa ka grupo nga mang-invite ka sang iban. Then dalasa kamo tanan, taguon mo na lang kwarta mo sa haligi sang balay mo, sa haligi sang kawayan na anay lang enkwentro mo da, no? Noel Hinoraga Jr. Good evening, Sumbray. Listening from Deca Homes, Bacolod. Darlene Disendario. Good evening, Sumbray. Monitor Barangay Sumag. Ronald Dalisay. Naga-monitor man sa Cebu. Si Bots or Bat Salanap. Good evening, Sumbray. Always listening your informative radio program. Stay safe. Salamat. Kind night. Thank you, Gid. Si Kevin K. Margen Napanton. Mayang gabi, Action Brian, listening from Bluefest Village, Kamingawan, Papa Joe, Mama Rose, Bebot, Karen, Kent, and Kyle. Jerry Hilogo, good evening, Action Brian, watching live Barangay 3, Hinigran. Anami Villarias, good evening, Action Brian, pamatigig kami subong Barangay Villamonte. Tamiyaw lang gali si Andrew, kag Andrea. God bless sa inyo tanan. Wow. Hi, kumusta si Mama Anami? Goods lang? Sige. Okay, ang iba nagalumpat siya, no? Basa ko ng iban. Anami Mandri Gusrob, milyones na pero nangin buhangin, labhang pa. Wala ganin labhang kay way bugas. Ay, nako. Jima Sokinio, good evening, sir. Ma-shout out siya anak ko, si Hyacinth Sokino, Madrid, Spain. Nagamonitor gid siya. Thanks, God bless, keep safe. Siya batch 78 La Castillana. Roberto Anulaj Carlos, idol yung tamyaw kay Don Gideon, Johnny, Yami, Jessica, Red, Nonoy, Kayene, Kaiser. Ang bugas tada, padamu, order ko ikaw magpalayag. Kung sino gusto mag-order bugas, hindi niya scam, ha? Order ka mo sa akon kay manegosyo ta bugas. Hindi ni-invest ya. Bugas, baylo, kwarta. Nan. God sana, si Roberto, ayos sana. Kada bayad mo yan, may delivery kaya kon sa amon ka akon ka order. May business partner ko, si Roberto Halbuena
Carlos. Puti gwapo tao ni, negosyante blaw. Si Aned Berte Torre Dela or Dila. Girly Nakamura Miharo Bungkit Urot. Do taxi ba? Si Naida Tumayan. Good evening, Sumbrail. Nami gin man wala korporasyon san o pa ni matapos ang problema sa aton gobyerno ta. Man, bless lang tanan pamilya sa South Korea. Rachel, Kim, Ivy, Joe, Tumayan family, kag Lerio, MT Junes family, Barangay Handumanan. Okay, sige. Monitor. Sige. Okay, hipos lang si... Ayay, gali. Kabalo ko si... Sinong namin mo in Didors man? Dali lang. Dali lang. Girly Nakamura Miharo. Salamat, gid. Alright. Si Bert Hirapusco Caraballo. Salamat, gid. Action Bry. Monitor kami di sa Hutoda, Handumanan. Si Yobs Flores. Good evening, Sir Bry. Mile Espino. Good evening, Action Bry. Baw na hidlawgi ko si mo kay bag-o lang ko kauli kalantaw sang live mo. Monitor lang gali from Morsia Kaon tagali kamo TQ. Tamiyo ko lang di gali upod ko sa balay. God bless, keep safe, salamat, love you. Sige, salamat. Dapat i-share gid no ang program naton para mas mapalawak pa ang ating mararating. Oy, dugay-dugay hindi ka magidog na ha kay ang NBI parte gyapon sang rice scam to ipa-report kay Action John Diaz. Si Butcho Abasquez Lokias. Yung gabi sa tanan nga taga Hagimit La Carlota. Salamat kid. Luoy ko to kay Inday Jennifer. Grabe. 32 million ang inuguli ya sa tawo. Clara Okay Ganda. Hello, Bri. Good PM. This is Ina Ehem. Kumusta lang da si Mua? Sino si Ina Eheman? Asawa ni Jubert. Shout out watching from Hong Kong. Abi ko, si Glenda Servando Lupe, good evening. Watching from Sagay City, God bless. Okay. Daligid lang. Si Dons de la Vera or Del Rivera, naga-monitor man. Amo gid na ang budlay sa mga transaksyon. Colonel Guile, money is not the root of evil, but for the love of money is the root of evil, of all evil. Correction ng partner, Good evening. Like your outfit, partner. Thank you, sir. Actually, ginbasa ko man to sa aton sining chatter. Naga-monitor ka na da sa bungali, sir. Thank you, good sir, Ambalya ko no, but for the love of money is the root of all evil. Depende, gini mo how to handle your money. Na. Because each one of us, we have money. But if we use that sa hindi nice, nangin bad, evil ang tupan niya. Tsakto man ko Colonel Guile. Pila kadlaw makadto ko na kay Colonel Guile kay mahulam ko na sa iyab lang pugalite bla. Maniro ko pispis sa Don Salvador. Si Vilma Trias taga-monitor ban sa East Homes, Salamat gid. Si De La Peña Edgar Do Jr. NJ, grabe subong ang anom to ka pulis sa Colonel Guile, mga babaye, from Bacolod kag Negros Occidental. Dakpan sila ga ininom iya. Ay sus ko. Elpidio Lapida Batingting. Shout out sir kay Madam Namon Crisia Gonzaga nga gahulat kami ya sang muwa namon. May ari pa gid. Dennis Richard Tibor Roma. Actually si Ma'am Crisia natagaan ko gid chance nga magsabat diri sa aton, Kung hindi man subong buwas abi, kay hindi man pwedeng one side lang aton mabatian, try ko gid nga malabuton si Madam Krisya, kay para at least makasabat man siya. Merly Gonzaga, Action Bright, greet ko lang anak ko sa US kay ga-monitor namin siya sa inyo. Salamat. Ryan Chuami Pidikar. Pa-shout out sir sa taong scammer. Ginagamit ya bugos nga account mi yan Pidikar aka Girly Kuniho sa tuod nga pangalan dira ka lang anay tulog sa selda 14 sang Sarabia. Ay gali. Mayad ina may gwardya.
kadira panawagan sa tanan nga mga natunto, bisitahon nyo lang sa Sarabia Police Station. Ay kadamo gidya sa mga manugtunto, no? Ay nako naman. Gemma Makilan, good evening, Sombray, pamati lang kami family ko sa imo. Halong always. Salamat. Anabel Vasquez Araman. Okay, ako na sir. Ako na turn, way pa. Sige. Shen Barn, naga-monitor man. Merly Gonzaga, nabasa ko na. Last one. Sige. Babalik ko. Last 8 Jess, dala ka mo. Action Radio Philippine Standard Time, last 8:11 na. Sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyo ang pag Line. Last 8:12 sa aton sini nga pagpangalagat, may gabi lang kay Tita Ida Risaura, kay Nanay Linda kag kay Sir Tatay Idida sa Blumentritt hambal sang Morsya, Banwa sang Morsya. Naga-monitor man si Manong Clarence Locsin, may idol sa radio man siya before, ano. Naga-monitor man ang iya sining asawa si Nanay Madam Wendy. Happy birthday, belated happy birthday kuno kahapon nga adlaw. Panawagan ako no sa Task Force Disiplina, libot-libot man kuno, damo tiga ulo sandumanan, matuod man, damo wala ga face mask, sa Tiangge, Karinderya, kag mga talipapa, vendor. Budlay gid mag face mask aw. Action firing line. Kag kon magkala COVID ang gobyerno yawan ka panghakot. Dira to dapit kag inang ginreklamo do hindi mag-upod sa ambulance nga may positive. Action firing line. Nagka-monitor man si Madam Lizelle sa Sinimatrion na Campo Sagrado. Salamat gid sa pag-monitor mga ka-aksyon, ano? Si Mary Hope Salomon Gangoso nag-monitor man. Si Mr. Maymay Alagaman, Boyet Solve Sasaga, nag-monitor man sa Sinimatrion. Action firing line. Last 8:13, sugpunan ko ang rice scam. Rice scam kag ang sakam sukam. Action firing line. Grabe maning istorya, no? Gayom yohom nang tapos kasakits dughan to kay nasa hambal ni Madam Jennifer. Action firing line. Ay sus ko. Sige, ara na sa aton nga linya si Action John Diaz mga ka-aksyon regarding sining. Action firing line. Action John, good evening. Sa Action Bryce sa Central Jess ka mga naggabulgar nga sila ang mga nag-invest sining rice investment kama mo ni si Jarvin Benito, presidente ni sa barangay Takuling, syudad sang Bacolod. Action Bryce sa aton nga paglantaw base sa mga blood report nga nabalag opisyal area sa police station number 2 do siya so far ang may pinakadako nga investment nga ang kapital lawas pa lang nagtangat na 13.8 milyones pesos. Kapital, kapital.
Yan sa sabay wala labot sinadra ang iya pagkaiya naman nga asawa. Tay makabig na sa kapital kay gasigi-sige na siya saka sabay nga saka bra. Alin sa may payout niya do ginadugangan nila nga ginadugangan tupto nga nagdako na kabilugan nila nga kwarta nga at natipon. Amo ni ang bilin action price sining payout ginapangita karon ni Jarvin Benito. Jarvin Benito sa press conference kahapon naging patigayon sa Kakalan Andras may barangay 39. Ini ang nag-apilar sa ibang na interview bago ginamang ni Jennifer Nierves na kung mahimo ibalik gid ang ilang kwarta sa baylo kung sa dugang pagitan niya ginbasol ni Panelson Bryce si Nierves kung nga ako nung gindala nila sa mo sina mismo man investment hindi man di maaligar sang sining tagreklamo kag iban pagit na inganyo gid man sila makol mo tuman kadalag ko sa maging plastar nga mga kandidat action bray. Ang emotional ining si Benito samtang sa nagapangayo sang apelasyon. Di ba ako mo na 13.5 million blaction dyan mo, baw? Hindi gani action bray pero mga 5 digits siguro malingin ang ulo mo. Pagit ko mga milyones pesos na. Sa hapwa press conference ingin emotional ining si Benito samtang sa nagapanawagan kay Nierves kag sa mga kauptanan singagin aligara sa likod sa Rice Investment Scam niya ginsaysay ngang iya galing nga pang-invest mga pinangutangan niya panitanan. Ang ibaan gipangutang niya sa iya pamilya nga do digtog siya na huya agsambray isa kabudlayan niya karon nga mabayaran ining nga ginpangutang niya hindi lamang ginatos, hindi pesos, hindi nilibo, kundi milyones agsambray ang kabilgan sini. Si Jarvin Benito. Jennifer, ang gusto lang mambal siya nga gindrag mo kami sa mo ni nga gapamuyong kami natawa sa mga buhay namon. Siguro sir is around mga almost 800,000 na mga dira-dira na. So may nakautang kami sa mga tao. 1.2 sa pilato igaw ipabudlay adamon. Maubos lang sa pamayad, kulang pa. Grabe. Tinanamon ko ako ng pila ka milyon na kulang yan. Ang pinakadako nga na ano ko sa relative ko, ang sa lula ko. So na mata-mata man, pero may kulang ng Japon. Sa ibang mga tao, sa mga close friends, even sa mga office mate ko na may kulang ako. Siyempre, ang balya, legit. So, nagsaling ko Japon. Hasta nagagambal sa nga wala, ma-pull out na lang sa kapital. Dito na ihatag ito. Giisip ko, as pull out na lang. Pero may tiling ng Japon, kulang Japon. Bis ka na gambal ang tao ng iban. Nga dako gihatag sa akon. Natural kay dako man ang gingatag. Ging-invest namon kay Krisya. Sabay mo itong pagpahayag ni Jarvin Benito, no? Porte, yeah. Si Jarvin Benito ang iya asawa kag ang 5 kaiban pa nga nagpresentar kahapon dito sa press conference. Ang 7 ginamang sa 30 ka mga individual nga una na nga nagpadangat sang reklamo sa National Bureau of Investigation o kung NBI Bacolod. Si Jennifer Nierves naghambal kung tani hindi lang maglapot sa sininga punto. Nagdesisyon nagsumbayan 30 ka mga individual nga ini padangat mismo sa nga reklamo para sa pagpasaka sa nagkakaigo nga kaso atok hindi lamang kay Nierves atok hindi lamang sa ginatumod nila nga si Gonzaga may ara pa ginagsamba isa ka persona nga minor de edad nakadamaan sa ilang ginulamit nila sining ginatawag nga Rice Investment Scam. So may 3 selection dyan. Lo ang yara sa may listahan ng National Bureau of Investigation o NBI Bacolod kung nilalakip duwag sunbray primary suspects o primary involved sa kaso sa adre ang participant o kung miara lamang kay labtanan or involvement nagluntad nga scam action bray. Naninatabo according kay Attorney Renwa Baldovino ang head sang NBI Bacolod nigad pang simana gali nagpalapit dara sa ila ining 30 ka mga individual nagpabutyag nga sila ang nabiktima sa gitawag Rice Investment Scam. Bisan si Attorney Baldovino nakibot nga hindi lang ko nilibo pero multi-million pesos sa ginatawag ini aksubay nga multi-million Rice Investment Scam ng NBI. Iparado na actually ang mga dokumento kaging prepara sang NBI na lakip ang affidavit sang tagsa ka mga persona
base diri sa investigasyon sang NBI Bacolod nga yaraman magkitaan sa affidavit kag facts of the case, transfer nila kung i-turnover nila sa fiscal boss nga adlaw to Puebla Saksyon Bay nabutang digto nga sila nag-invest sa mga kantidad nga minilyon according kay Valdovino kung i-isip-isipon ang kada isa hindi maglubo 1 milyon ka pesos ang ila investment action break. Ini pailos ang pagpasaka sang kwarta sa sulod sang pilagi lamang ka mga inadlaw. Prindre kay Valdovino ug nga wala na makahatag sang payout o kun abis sang kantidad nga ginpromesa ning mga persona ginatawag sa nga scam. Kaso diri nila nga pagatubangon action break amo ni ang ginatawag nga large scale estafa. According kay Valdovino, large scale estafa kay nagsobra na sa 100,000 pesos. Yes, sakto na. Ang ilang kantidad nga gin-invest kag nakabig na nga wala ginbalik sa iya abi kon sa investor. Taing pa diri kay according kay Valdovino, isa ka persona lang abi o pila dra ka mga individual ang nagpasaka sang kaso ibag-o nga penalidad o kon penalty statement or sanksyon nga ginpapanaog mga kaso action bribe. Ang sa kaso diri nga large scale estafa in relation to Cybercrime Act of 2002 gintawag sa in relation to Cybercrime Act ang ila transaksyon action bribe online. Nagpost sila online, ang sino gusto nila mag-invest, pwede makakontakt sa ila. In transaction online man, bisan pang handover lang ang kwarta. Hindi ka nga natabo action bribe, large scale estafa siya, sa bago nga penalty nga gina-sanction diri, sobra 8.8 milyones pesos, ang large scale estafa, himo na sa nga manaog penalidad sa non-bailable o kung wala piyansa. Disgrasya. Kay ang estafa, sabi ko lang to, natin makapiyansa, kagilang man among. Kay large scale estafa siya, sobra sa 8.8 milyones pesos, ay mo sa kuno manaog sa non-bailable, depende sa appreciation sa court. Baldari ni Attorney Valdovino, appreciate ginaguro nga mga non-bailable, kay kung iya gin sumasuma, hindi magnubo sa 30 milyones pesos nga total sum sang 30 ka mga individual nagpasaka sa reklamo. Laing pagidari kay kon 8.8 million nga non-bailable siya manaog pag-action bribe sa reclusion perpetua. Ay aragay Or tiyan mo na yung life, hindi ba siya makabig ng lifetime pero 40 years. 40 years. Of imprisonment action bribe. Na kung mapamatud-an nga guilty beyond reasonable doubt ning mga ginatudlo nga suspetsado. Ikaw na to kato sa prisuhan, dapat nami gidi mo to attitude kay para madala ka sa GCT. Action dyan. Galing kay pamangkot da sid o kag nga talupang don gid abis ang presidente. Damo na be. Kag kapag dati pagwa mo ang balayran mo. Bayad ka man gyapon. Bayad ka man gyapon. Ay, nako naman. Kaya mo na ang balato ni Valdovino, ang mga tagreklamo desidido nga magpasaka sa panumbungon tranta nga inigila yun nga ilang ginatagan aksyon bisan sa nakibot sa mga kantidad pero ang balya wala sa mimimo dugay na sila aksyon may mga among ning ginapatubang man sa ginaksyonan nga mga kaso banan gid napamatud-an o kon napamatbatan guilty action bribe pero depende na sa nila sang kaso yan. Kabalo ka action dyan, I'm sorry action dyan, kaangay sining nga kaso intentionally di action dyan mo. May pagani nakalabo ka tao kay ang kaso mo na homicide, inabalang nga na impito ikaw, may mga inaway pa nga natabo. Pero mo niya, depensa, o kung basta nagrambulanay pa kamo, naglabuanay, nagtiruhay. Pero pag amo sini, intensyon niya sa kaugalingon mo, pariyo ni sila sang suyop sa illegal nga droga. Action dyan. Yes. Personal kag interest nga personal action dyan. Go ahead. Yes, amo na action bribe. So, Baldi Attorney Valdovino, damo-damo man kay ginalauman niya na hindi lamang 30 ka mga individual na mag-surface. Imo nga iban ka mga persona pa subong nga wala pa binagakuha dra sang ilang confidence nga magpalapit sa NBI. Action dyan, di ka lang mag-yuho, may muno ko sa imo ha? Hindi ani mag-intra ni reklamo ang 10,000? Hindi man? Si chat ko lang sa imo karon. Sige, go ahead. Kadlaw sa ako. Sige.
Hindi na lang na yan, 10,000 ba yun na lang na? Hindi na ya. Sige, gamay-gamay lang na. Oo. Sige. Production Vice, according to Ricky Attorney Baldovino, sa buwas or sa Webes, nga nila tanan mapasaka agad ang kaso. Aha. Ay, si Attorney Baldovino. Ang total ngayon, more or less mga 30 na yan eh. Mga 30 na. May mga nauna na. Yung last week pa, may mga nauna na rin. Attorney, ano pong mga kaso kaya itong pwedeng ma-file kapag proven po ito? Estafa ito. Oo. Pero may degree po ba? Large scale o hindi naman po? Large scale estafa ito dahil based sa amount, more than 100,000 naman ang involved na amount. Oo. Yes, oo. Large scale estafa. Okay. And in relation to violation of the cybercrime law, kasi gumamit sila ng online dito eh. Online internet. Yeah. Prepared na po itong documents. Yes. We have already prepared the documents. We are just reproduce kami ng mga copying ng mga documents. We are about to transmit our recommendation to the city fiscal's office. Oo. Maybe tomorrow. Tomorrow or siguro Thursday. Bon. So may nabatihan si Attorney Baldovino ang tagpamuno sa NBI Bacolod. Sige. Itagikan sa Batola, taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sa Batola sa Action sa Bacolod Action. Firing line. Large scale estafa ang kaso. Bauti, swindling, panginto. Daw mo gina, amay ka naman iban nga gamiton pa rin mo gid sini, no? Why man sangin presentar nga amo to bugas. Ang mga investors man, why man sila anuman, di ko ma-reconcile. Actually, may ara ko gusto sang ihambal pero hindi nita gusto bla nga masakitan pagid bla, no? Action firing line. So next time sa gusto mag-invest dira, no? Isa na ni kadako nga classic example ano, na natabo ni Subong. Kag kadamo pa sa iban, mga kapa to, ti Subong nagkapakapa na gito, why na to? May mga kuha na to sila galing iyang, may mga armado na to sila galing nga ginagamit. Kiti hindi na mapunggan ang pagtimbuok sa negosyo la milyones iya mo. Milyones iti pwede kaya kabayad ya kwanda mga personal bodyguards mo. Action firing line. Perti iya. Hay. Kaya kululurog ang unod ko sa balita ni Action Jan nga ti amo na ang atubangon nga kaso plakadlaw. Action firing line. Dili na lang tanay sa gulo gagmay ha. Binulan lang as Roswell Action El Rey na. Sulhay ka. Bakal ka asin kag bitchin pulis balay mo to. Kag magtula-tula ka to sang isda nga bangos. Action firing line. Gani luto kada tuloy na wala susugba kada ginagmay. Daway kagid sang problemahon mga mo sina. Last 8:27. Action firing line. Ang ining abahin maka-action dulong sa aton sang life extension by kay naton nga malambot mga kaaksyon, ang isa ka persona sa barangay Agisan, syudad sang Himamaylan. Kaya ang barangay Agisan subong extreme iyang lockdown bangod sining COVID-19. Damay ginaayo sila kung ano inihimaluon tani karon. Action firing line. Kay bilog nga barangay gidne, klarohon tani karon kaganubing ayo nila sa gobyerno dira sa Himamaylan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa Jonathan Granada sang Life Extension Philippines mga kaksyon. Sir Jonathan, good evening. Yes, Sir Brian, good evening. Good evening sa tanan ng mga listeners ng Aksyon Radio Bacolod kag sa mga nagatutok dito pong sa imong mga program. Good evening sa tanan. Sir Jonathan, ano nga aton nga good news sa publiko sa Life Extension, sir? Yes, I know, Sir Brian, ang pinasubong ka alarming gihapon nga issue about sa health ining COVID-19 sa gihapon. Hindi gid naton ina sa ma-erase pasubong sa mind sa aton nga mga kauturan, especially dira sa Bacolod City and Negros Island, nga nabalaan naton padayon gihapon nga naga-increase ang number or cases of infected or positive nga COVID-19 patients. Kag luyag lang naton nga i-share ining bag-o nga pagtuon bala, Sir Brian, nga emphasize naman sang role sang vitamin D3 supplementation sa pagpanubo sang risgo nga ang isa ka tawo ang makaagom sang severe nga symptoms or infection nga tuga sining SARS-CoV-2 nga tuga sang COVID-19 nga balatian. So ini isa ka pagtuon, Sir Brian, nga gin-published sa Journal of Endocrinological Investigation. So September 3 lang ini siya, 2020. So latest gini siya. Kag diri sa pagtuon nga ni mga kabyanan, may ara nga 42 ka mga pasyente, Sir Brian, na mga COVID-19 positive. Kag ini sila tanan daw may ara na nga medyo serious nga symptoms ng COVID-19, meaning nagaubo na sila sang tiga, daw hindi na sila kaginhawa. Kag actually gin-monitor ini sila or kay admitted din sila for 10 days sa hospital. Kag out of 42 ka patients, Sir Brian, 34 gid ini sila, 34 sa ila ang may ara nga mild nga vitamin D deficiency. So meaning, nubo ang vitamin D level sa ila dugo pero hindi gid amo na siya kanubo. Kag so 34 sa ila nga may ara nga mild deficiency sa vitamin B, Sir Brian, duwa ang napatay sa ila after 10 days. Both silingon 5% lang ang mortality. Pero sa 8 nga nabilin, gin-check ang vitamin D level nila, so tama gid kanubo. So may ara sila severe gid nga deficiency. So meaning mas tubo sa 10 nanogram per milliliter ang ilang blood level sa vitamin D. Kag sa 8 sa ila, 4 gid ang napatay, Sir Brian. So that means 50% gid ang mortality rate. So dili nagapakita nga ang deficiency nga severe sang vitamin D sa dugo naton makabyanan ang nagaamot sang 50% nga pagsaka sang mortality rate sang COVID-19 positive nga patients. Ini ang according sa mo ni siya nga pagtuon. Rason ko nga, Sir Brian, nga may 3 ka organization dito or health organization sa UK nga nag-recommend ng vitamin D3 supplementation sa mga taga-UK. Ini ang Scientific Advisory Commission on Nutrition, the National Institute for Health and Care Excellence, and the Royal Society. Kagindugang pa nila dito nga strongly gid kuno nga gina-emphasize nila ang mataas nga dapat nga level sang vitamin D sa dugo naton kay hindi lang kuno ini precaution against coronavirus but for the general health sang tao, Sir Brian. So amo ni siya ang gusto naton nga i-share sa aton nga mga listeners nga ang supplementation man gid sang vitamin D3 based sa aton mga gina-discuss sa previous naton nga mga interviews ang may mapulig sa aton to reduce the severity sang infection kag ang mortality rate, especially sa mga may comorbidities, Sir Brian. Okay. So dire karon sa Bacolod kag Negros, so sir, ang aton may nagapinamangkot di party products bala kon waya nagakaubusan, sir, sa ni matiniyon may damo kita nga produkto.
Yes, sufficient ang supply sa aton nga life extension vitamin D3 makabyanan sa mga butika dira sa Bilog Negros Island ket Bacolod City. Kag even ang aton nga clinic dira sa GA7 Building Lacson Street, ang life extension clinic bukas from Monday to Saturday. Although nga aton sa mga doctor Sir Brian, since nga may lockdown kita dira sa may Bacolod City, MWS na lang sa mga schedule until sa time siguro nga ma-lift ining lockdown. By then siguro mabalik naman sa regular naton nga schedule ang ining clinic naton nga daily na. Pero subong pwede sila dira kakadto, makabakal dira sila sang products sang life extension clinic. Mga products naton dira, especially ining life extension vitamin D3, mabakal nila dira sa aton nga clinic at sa mga butika. May sufficient kita nga supply. Aha, sige. Basta may dugang ka pa, Sir Jonathan, sir? Yes, sa aton liwat nga mga kauturan, ini ang theory mga kabyanan kung nga ginadiscuss nato ng role sang vitamin D3 supplementation kag reduction risk ng COVID-19. It's because ang theory sa nga ginatanaw sa mga medical doctors sa cytokine storm. Nga ini ang cause sa pag-overact sa aton immune system kung increase ang level sang pro-inflammatory proteins or cytokines sa aton nga dugo. Kag ining pagtaas sang cytokines or pro-inflammatory proteins sa dugo naton ang nag-lead niyang lawas naton mag-aatake sa mga healthy cells instead nga atakihon niyang mga viruses. That's why nga nagaka-experience kita sang severe infection kag eventually pag hindi naton ini mapunggan, it will lead to fatal or deadly pneumonia. So ang vitamin D3 supplementation na pamatud-an sa mga pagtuon nga makastop siya sang overreaction sa aton immune system para ma-prevent ining cytokine storm. So that's the theory kung nga ang aton gina-recommend ang life extension vitamin D3 especially during this pandemic of COVID-19, and make sure natin makabyanan may tatak dapat nga LE ang soft gel kung kamo magabakal sa mga butika sang life extension vitamin D3 para kamo sure ngay na is original or 100% na authentic, Sir Brian. Aha, sige. With that, sir, madamo kayong kasalamat sa information dari sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Good evening, sir. Thank you so much, Sir Brian, and good evening also sa mga listeners natin. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. Las 8:46 sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon. May kabilang kay Romy Agsam, News Japan, may nagwa na nga gamot para sa coronavirus dito sa amin University Naraken sa Japan. Bauti, salamat. Basi maka-avail man diri ang pungsod Pilipinas. Si Pretty Mahilom, good evening, Action Bryce. Stay safe lang. God bless. Action Ann. Tawagan to Action Anna. Aha, sige. And si Rosalina Arellano Espadero, nagamonitor man sa Banwasang Morsha. Nagamonitor man si Madam Maria Victoria Parides, NGO. Salamat gid sa pag-monitor. Obi Juan Kamuti, Action Bright, good evening. Monitor kami di pahanukoy basta gani layo sa kamatuoran, scam ina. Na naman. Jocelyn Libon Dispoho, salamat gid, ano? Rin Art Rice, M. Rice, negosyo guro ni Rice, ano? DJ Jonah, grabe nag-guts ba sa mga bishi ka mga bata pa, gani man. Ila to tani, negosyo tani mo, invest mo, business ni mo. Galing kita mo na labot sa punto nga amo gini, no? Ay, nako naman. Miles Virano, leso na sa mga tawong kadamo na sang katabo scam, invest kag dako kitaan. Damo tawo ga kasilaw sa kitaan, basta investment wala na sa ligay miski ayuhay or kadugo i-check and verify gid. Syempre few months enjoy sa income but just to think it uto dali gid lang. Action and goods na. Sige. Gamay lang gid. Edwin Pineda naga-monitor man, Merly Gonzaga naga-monitor sinimetinon sa US mga kaksyon, ano? Good evening, Sombray. Dapat gidakpon ang dipasahi nga salakyan nga wala ga-observe social distancing kay pareha sa mga double tire times 2 gid ang ila pamasahe. Salamat gid Sombray. Okay, sige. Good evening. Pagatuloy reporter para makita gid aktual. Good evening, Action Bray. Damo alam si baby niya sang La Carlota. Hindi siya okay na? Okay, sige. Dali gid lang ha. Kay gaantalan ni Chimpo. Action Firing Line. Si Nanay Maricel Herbolinga, no? Sa aton nga linya. Ma'am, good evening. Ang gabi. Si Action Brian, sa Action Radio. Ma'am, taga barangay Agisan, no? Himamaylan?
Oo, taga Purok 8, Barangay Agisan, yung Island City. Aha. Bali, ma'am, anong concern na to? Bali, lockdown ka mo da. Pila na ka-days gani, ma'am? 14 days na. 15 days? 14 days. 14. Kagapon. Kagapon, oo. So, may pila ka bilog positive kuno dira sa barangay niyo, ma'am? May ideya ka? As of sang kagapon, Monday, ang positive, sir. Medyo plastar bigamay bi, ma'am, kay medyo gadadula ka. Idog-idog bilo idag-idag gamay man pasensya gid kabalo ko ngara ka sa medyo uma-uma nga portion. Signal. Bye-bye kami, sir. Okay, ara na. Sige, ma'am. Bye-bye ka mga portion. Ma'am, pila ka bilog positive dira sa inyo ko na, ma'am? Nga gin extreme 20. lockdown ka mo. 20. Kada mo, no? Ano ka lapad ang kwan man? Ining agisan? Lapad gid man eh? Lapad mo, sir, eh. Lapad siya. Pero na-bye-bye kami nga bahin. Na-bye-bye. Anong ay may ayuda man ka mo, ma'am? Goods man ang ayuda nyo da? Halin sa Banwa? Oo, may ayuda man kami alin sa gobyerno. Sa syudad? Kaya, kadtumaligan isi niyo. Kanto. Kada week, kapada sa 5 kilo nga bugas. Oo. Do, kita ko mga si... mga rilata, mga naman. Kita ko mga sa Facebook, si Mayor Raymond Tongson, doga pa nagtag ni mga isda da sa inyo, ma'am, ano? Oo, isda. Karga sa kanter. Oo. Pero anong inyong gusto lang, ma'am, gamay palabot sa city government sa Himaylan? Wala kay... Ano ba daw? Kung ano ba niya basihan nga nag-extreme lockdown sa kalugar. Way ka mo ang balaga? Kung sila ka-positive. Tapos, madugang pag sila patani kagapon na tapos na subong adlaw na tapos ang amon nga extreme lockdown. Tapos? Nag-bago naman yung random ni Mayor na madugang naman another 14 days naman. Ay, so, ma-endiga kami sa 30. May memorandum na gin managwa gali or executive order? Executive order. Oo, may ara na. May ara na gid na. So ang ginareklamo nyo kun nga ang naglawig pa gid. Oo, gani ko nga naglawig ka mo namon nga concern. So nga mo sa nga buyan di say God bye-bye. Pambulantis da mong tapos medyo nilalagay niya. Di ano man inang daw ay naging mo ano man bisan may ayuda pero kulang, medyo kulang. Kulang din sa tama kay may mga elderly kami din nga mga maintenance sa bulong. Sila mga high blood sa mga tapos may mga kabataan. Kabataan sa gatas, mga diaper nila hindi dijaya ka sa mga kapihabon sa panglaba wala nila kami kuhaan niya wala nila kayo general bali sahigon sa ingadlaw to kaon man na buwas na maliwat. Si Barangay Kapitan Richard, Grada? Ano pa ito? Nada. Ha? Cap Richard. Si Cap Richard Nada. Nada, pilyedo niya. May gin-explicar man siya sa inyo. Abi, kung nga, gin-extend naman ka mo another 14 days naman na? Ay, explikasyon kagapon, wala pang result sang last nga nag-swab test. Mga 54 kami to kabilog nung kami voluntary kami sa bana ko nagpaswab. Oo. 54 kay kuno correct me if I'm wrong ang swab laboratory ko may diferensya may basta may guba ko may guba. So umala na gina-question so medyo nakulangan kamo abi sang ilang pagpatag abi kun nga ang naglawig ini sang another 14 days bida mo sina. Oo, kay lipay na din kami ang nakalampuwas kami. Sa 14 days, nagbihib man ng mga tawa. 14 days, anong tabiti, hindi na malikawan niya. Anong mo kay pandemic niya natabo ni Samon. That's why. Sige, amo mala ng reklamo niya, ma'am, no? Kung ano pag-idi ang assurance, di sa amon na bato na rin sa City of Himaylan. Nga, para mga kampante, mandalaman ka galing mo na. Kalimla kay Mayor, ano pag ang assurance sa mabulig sa amon. Astagid sa og-ituod. Hindi, kabalo ka, once ganing health protocol ang ginapatuman da, daw mabudlay na to na kontrahon gid, no? Kiti ini si COVID-19, ka delikado gid nga sa isang virus, no? So, palabot tala ni guro sa syudad or sa barangay, kapitan nyo da, sa kapitan man na i-relay nyo na dapat sa city da ang inyo sining reklamo para at least mabuligan. Pero base naga-monitor sa buong staff ni Mayor, Tingwan ta palambot sa ila ni ma'am. Salamat gid sa mga time. Good evening.
Oo, salamat man. Yes, Sa ma'am. gusto ko lang kita na mapaabot man sa trabaho nga wala man yan ang aking ang mga tao di sa amon. Aha. Nangatag sila kagapon. Dala ko daw na heart mo ng mga tao. Kung gusto sa mga tao, trabaho mong mangita kami first. Hindi kayo mapasagod sa niya. Galing hindi. Galing Oo. Galing tali. lang ito nga pasagod. Mga ano, kami makita kami kwarta. Ang ato ng diretso tayo nga papinsindi, gro, hindi man gusto isugal sang gobyerno ang kabuhi nyo da nga pangboyan kamo nga hindi pa sigurado ganang inyo seguridad. Di ba, ma'am? Oo. Damo sila. Sige, salamat, ma'am. Good evening. Salamat. Thank you, ma'am. Action firing line. Sige, nakulang sa gamay nga pagpathag dira sa Barangay Agisan, Himamaylan. Kaya nga ako no gin-extend naman another 14 days naman. Ang ila palangitan, anda daw ka kung langgid abi sang ginaayuda man sang syudad. Sa mga nga gayo sila nga pensindiyon sila sang husto. Pero kung nakulang pa pinsaron gid di tagid pagkontrahon ning protocol ngini kay ang mga medical experts nato may ideya nisla kung nga gina-quarantine ang lugar o kung gina-isolate ang lugar mga kaksyon. Action firing line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang May gabi lang kay kay Clara o kay Ganda. Change name ko sa FB. This is Ina sa Love. Ay, nako naman. Ikaw nagali, madam. Munaway ko kakilala. Salamat, gina. Ambal yan, nag-change name ko sa Facebook. This is Ina sang Love Video. Upod mo DJ before. Salamat. Ang pinaka-sexy na mo nga DJ Action El Rey. Kung nakakita ka lang sini, baka usus ko. Kita mo nagasaot sang Waka-Waka. Sino nga si Shakira? Nan, amo ni sa ka-sexy. Salamat gid na Ina ha, bunanay gid madam gali. Salamat gid no. Mati gid ko di kay kadamo gid na scam sang rice bray gani man no. Dos takuling do damo gid ko no. Elpidio Lapida Batingting. Shout out sir kay Madam Namon Krisha Gonzaga. Nagahulat kami sang Muwa Namon. Okay, nabasa ko na kay Ina. Alright. Okay, aras dalomwa. Si Lani Mitokuwa. Good evening, Sombray. Monitor kami di sa Isabela. Salamat. Jomar Modesto. Monitor lang kami di Sombray from Sagay City. Teresa Oliveros. Jomar Modesto again. Salamat. Tita Stella, may gabi. Si Pretty Mahilom Arakman. Tita Stella Alpabito sang sumag. Si Rockney Malinaw, good evening, Sombray. Gamonitor gid kami permis inyo. Salamat gid. Alright, dali gid lang. Liza Libuon, naga-monitor subong sa Al-Kubar Kingdom sang Saudi Arabia. Edward Alejano, sir, good evening. Gracie, all the way from Ireland. Sir Brian, may gapida sa imo sa Pinas. Salamat, sir. Radiantan Villalon, para hindi maulanan ang problema. Chris Vilma Treyes, si Sir Sus Galidog Cage, 70 million na bugas, damo na tani nga tig-ang ba? Rosalie Villamonte or Villaronte, good evening, Sombray Idol kagid ni Tuling Villaronte. Always gipamati. Salamat. Rose Guevara, Elizabeth Malaka Gamala, salamat man sa pagmonitor. Hi to Henry Gamala Sr., Sunny Kayaw sang East Homes Wine. Salamat, keep safe man dira. Sir Dennis Richard Tibor Roma, nagatutok man. Maghalong kag magdala payong, may gabi ka energy. God bless. Good evening, sir. Merly Gonzaga, nagamonitor man. God bless man. Susan Samiliano Amudja, pray na lang sila tanan. God knows truth and justice must be prevailed. Ay, grabe. Veronica Santilian Manukan, salamat gid sa dumanan. Anami Villarias Aksombray, okay, nabasa ko na kayo na. Agrit lang da si kulit mo Sheila kag sa mga kids nga. Good evening, Liwat. Schoolmate niya na iguro. Sige, salamat. Fadver, nagamonitor man 1 hour 23 Si Tots Bravo Araman, baskog kuno ulan.
Sige, salamat gid sa pag-monitor. Sige, balik ko dugay-dugay ha sa aton nga mga tagpaminaw diri sa Facebook Live. Salamat gid. Last 9. This time check is brought to you by iBook. Kulabo sa kiko sa oras pero Evergreen Herbal Capsule mga ka-aksyon ginendorso ta sa inyo para pabalanse da sa inyo. Salamat kita sa pag-monitor ha, mga utod natin, may mga balita, kita way natin malambot kinigiban. Nakatutok kita sining rice scam kay na. Upod sa bukos sa kapuwersa sa Action Radio News Team, standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinavia. Tama ako aksyonan? Sige. It is Action Brian Mordan, maghilibati tabuas sa mong yapon ng istasyon kag oras. Nagapasalamat gina. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good night! God bless. Action Radio Life Extension Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.